diabetes magkaayo. DTX 500, ang high blood mo sigurado mag-ato sa pagtap na sa mga balatian kasubong sang diabetes, arthritis, hypertension, kidney failure o kung sakit sa bato, cancer, cyst o kung tumor, kagmadamo pa nga iban. DTX 500, mabakal sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy sa kilid sang Robinson's Haro. DTX 500, ang health mo protektado. DTX Coffee Mix, kape nga detoxify sang lawas. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, ang healthy coffee para sa tanan. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, kape nga detoxify sang lawas. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, ang healthy coffee para sa tanan. DTX Coffee Mix nag-detoxify, namuling magpaniwag kay tutong at kay inday. DTX Coffee Mix lawas na piluan, diabetes ligawan. O magkape na ta, DTX Coffee na. DTX Coffee Mix, nakatabi ka na, nakadetox ka ba? Pag may TC para aron mo aptika, pag may TC mo tunod ang may TC puno sa vitamina. Pag may TC mo barato na o pipig-ibo pa. Tungod ang may TC alkaline vitamin C mong lawas active pirmi, dili nakakapuyon tungod sa may TC. May TC, ang alkaline nga vitamin C. Kabalik-balik sa CR, kinadayariya. Max4 Biotics, gatap na sang bacterial infection na nagatugas sang diarrhea. Sa Spore Biotics, dasig ang alibyo. Magklinika Spore Biotics na. Spore Biotics, ang fortified probiotics. May 80 billion CFU sang good bacteria. Spore Biotics, gabulig sa pagtapna sang kagaw ng H. pylori nga nagatugas sang ulcer. Magklinika Spore Biotics ka. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Oras sa K5 News FM Iloilo, Philippine Standard Time, alas 6:04. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan, K5 News FM. Number one, ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Bandera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM, championing the lives of the Filipino. E3
Bayo Evening Newscast. The latest and the most comprehensive news of the day. Dito lang mapapakinggan sa D3 Bayo Evening Newscast. Mga naglalakihang mga balitang lokal. Balita mula sa Luzon, Visayas at Mindanao. Mga balita sa labas ng bansa. Balitang sports at mundo ng showbiz. D3 Bayo Evening Newscast. At ngayon, narito na ang inyong K5 News Team. Ka-K5, Sunny Sarabia Punay at Kimberly Caluyo. Maayong gabi Iloilo, magandang gabi Pilipinas, good evening world. Welcome sa D3 Bayo Evening Newscast. Huwebes nga adlaw, Enero 2, tuig 2025. Mga ka-K5, sarang kita mabatian sa 88.7 sa inyo tagsa ka mga FM dial. Makitan kag mabatian man kita worldwide, pinaagi sa aton official Facebook page ang K5 News FM Iloilo 88.7. Sa gihapon sa ngalan sang serbisyo publiko, kami ang inyong mga tagbalita. Ini si K5, Sunny Sarabia Punay. Kag ako naman ang inyo alagad, ako si ka-K5, Kim Montaño Caluyo. Sa mga pangulong dinalan, ginadulong sa kalawan sang D3 Bayo, nahimo sa vitamin D3 kag virgin coconut oil. Sa mga nagabalik-balik ang hilanat ubok kag sipon, magtumar sang D3 Bayo sang Klinika de Alternativo Medicina. Natural nga antiviral kag antibacterial, gani kung gusto nyo mag-ayo, mag D3 Bayo. Sa nagapanguna nga balita lokal, masobra 20 katonelada sang basura na kolekta sang GSO pagkatapos ang bagong tuig. Sa dugang nga balitang lokal, stray bullet nga nakita sa sulod sang balay sa Banwa sang Pavia, ginpadala na sa Regional Forensic Unit 6. Bangkay sang lalaki nasapuan sa Banwa sang Kalinog. Samtang misis nadakpan sang iya mister sa lodging house o nangadlaw sang bagong tuig sa Banwaman sang Kalinog. Sa nagapanguna nga balita national, firecracker-related injuries yara na sa 534 sunod sa Department of Health. Sa dugang nga balitang national, COA, ginmanduan ang Department of Health ug DOH nga resolbahon ang 1.3 billion pesos nga balor sang hospital claims nga gindinay kag ginbalik sang PhilHealth. Balita international, President Donald Trump ginabasol sa pagsulod sa mga dumuloong sa US ang natabo nga New Orleans terror attack. Kag sa balita sa patag sang sports, Philippine football team napaslawan nga makasulod sa Asian Cup. Kag sa aton balita sa patag sang entertainment, singer nga si Sofronio Vasquez may hiwato na nga solo concert sa pungsod. Kagamay ito banwa ang aton mga headlines ang aton nagapanguna kag nagabaga nga mga balita. Mga balita nga una ninyo mabatian sa K5 News FM Iloilo, apang sa mapamantalaan buwas pa mabasahan. Philippine Standard Time, alas 6:09, kag karon sa detalye na sang mga balita. Balitang lokal. Ang masunod nga mga balita lokal nga inyo mabatian igadulong sa kaluan sang Klinika DTX Coffee Mix with Ampalaya Chia Seeds and the sugar cane extract powder. Para sa may mga diabetes o kunyara na sa bibis ang pagka-diabetiko nga bawal na mag-inom sang kape nga puro lang kalamay, hindi magkabalaka pwede gihapon makapangapi, Klinika DTX Coffee Mix. Nakapangapi ka na, naka-detox ka pa. Sa detalye na sa mga balita lokal, naglabot sa masobra 20 katonelada sang basura ang nakolekta sang General Services Office o kung GSO matapos ang pagsaulog sang bagong tuig humalin sang Disyembre 1 o kung sang Enero 1. Sining tuig suno kay Engineer Neil Ravina ang head sang GSO. Kalabanan sa mga basura nga ilan nakolekta ang gikan sa area sang city proper, ilabi na sa downtown area kag Central Market. Dugang pa ni Ravina, kalabanan sa ilan nakolekta mo ang mga packaging materials, mga prutas kag mga debris sang mga palupok. Ginpayag man sa natungdan nga wala naman sang mga sidewalk vendors nga nagbaligya sa mga nasamit nga lugar, dala na ang nagabaligya sang mga palupok.
Sa dugang balitang lokal, luyag sa karon ni Iloilo City Mayor Jerry Petreñas nga pasang karon ng ordinansa sang syudad batok sa paggamit, pagbaligya kag paghimo sang mga boga. Suno pa sa alkalde nga ginahingyo sini ang konseho nga i-review ang mga ordinansa o kon magpasar sang bag-o nga ordinansa may kang tanan diri. Ini matapos nga kalabanan sang na-report nga firecracker related incident sa Iloilo City kung sariin ang gintunaan amo ang paggamit sang boga. Base pa sa data sang Iloilo City Epidemiological and Surveillance Unit o kon ICESU, humalin December 21, 2024 tubtob January 1, 2025 as of 10:30 AM, nagdangat na sa 7 ka kaso sang fireworks related incident ang na-record. Sa riin 4 ang nalista sa paggamit sang boga, isa sa homemade firecrackers, isa ka triangulo, kag isa naman ang kamera. Samtang gindayaw naman sang alkalde ang kooperasyon sang tanan sa pagbulig nga malinong kag matawhay ang pagsaulog sang bag-ong tuig sa syudad sang Iloilo. Sa pihak nga bahin sa dugang panaton nga balita lokal, nag-improve ang traffic congestion o kundalagan sa trapiko sa ungka flyover matapos nga ginbuksan sa nagligad nga Disyembre. Ini ang nangin obserbasyon ni 2nd District Board Member John Mondihar, chairman sang Committee on Public Order and Security sang Sangguniang Panlalawigan. Suno kay Mondihar, hindi nakaangay sadto ang traffic sa lugar samtang ginapatigayon ang repair sa nasambit nga istruktura. Dugang pa sa natungdan, wala na nagaugtas ang mga motorista nga naglabay sa flyover bangod sang nagakatabo nga traffic jam sa nasambit nga lugar, ilabi na sa tion sang rush hour. Angot diri suno kay Mondihar, nagasalig ini sa gihapon nga sa promisa sang Department of Public Works and Highways pilagi kay Engineer Ormel Santos nga hindi na siraduhon liwat ang flyover bisan pa nga nagapadayon pa ang ginapatigayon nga jet grouting. Sa police report, ginpadala na sang Pavia Municipal Police Station sa Regional Forensic Unit 6 ang stray bullet nga nakita sa sulod sang balay sa isa ka subdivision sa Barangay Pandak, Pavia, alauna sang kaagahon Enero 1, 2025. Sa interview sang K5 News FM Iloilo kay Police Captain Orleans Ryan Orleans, ang Deputy Chief of Police sang Pavia Municipal Police Station nga nagahimos na sang ila kwarto si alias Mike kaagod nga magtulog apang nasiplatan sini nga may buslot ang ila kisame. Bangod sa niya, ginchekyar niya ang ila kwarto kag nakita sini ang bala nga yara sa iya katre. Maswerte naman suro kay Orleans nga wala sang tao sa sulod sang kwarto bangod yara ang tanan sa guwasang balay nga nagaselebrar sang bagong tuig. Sa subong, padayon pa nga ginaimbestigaran sang kapulisan kung sa diin naghalin ang nasambit nga bala. Samtang ang masunod naman nga mga balita nga inyo mabatian, igadulong sa kalawan sang Mighty C. Alkaline-based nga vitamin C, wala sang hapdi sa tiyan, gani pwede gin magtumarbe sa wala sang kinanaan. Mighty C, labi nga gin pabaskog para nga mas protektado kita kontra sa mga balatian. Nagabulig sa aton nga heart health, agud makalikaw kita sa stroke kag heart attack. Nagapahamis pa sang kutis, gani bisan may edad na, hubin gihapon ang itsura. Generally peaceful ang pagsugalaw sa bagong tuig sa siyudad sang Pasig. Ini naman ang pahayag ni Police Lieutenant Colonel Benjo Clarity, ang hipi sang Pasig City Police Station sa interview sang K5 News FM Iloilo. Suno sa hipi nga wala sila sang may na-record nga major incidents may kantanan sa pagsugalaw sang bagong tuig. Minor naman ang natabo nga kinagamo sa mga pamatanon matapos ang tuman nga kagahod sang tambutso sang motorsiklo kung sa din ginhimo ini nga alternatibo sang iban agud nga makatugas sang gahod sa tion sang New Year kag makalikaw sa mga palupok. Gidugang man ni Clarity nga wala man sila sang may na-record nga indiscriminate firing. Sa dugang balitang lokal, pilason si Ramon Valencia Pin, 49 anyos nga mangunguma matapos ginlutang ni alias Lando, isa ka senior citizen sa ilaman mismo nga lugar sa Barangay Atabay, Alimujan, Iloilo, alas 8:30 sang aga Enero 2, tuig 2025. Sa interview sang K5 News FM Iloilo kay Police Lieutenant Rolly Sorongon, ang Deputy Chief of Police sang Alimujan Municipal Police Station, iya ginpahayag nga padulong kontani ang biktima sa iya uma agod magpamubod sang manok apang nasumalang sini ang sospek. Dugang pa ni Lieutenant Sorongon, wala na sang komprontahanay nga natabo kag gulpigid lamang gintiro sang sospek ang biktima sang ginaaligar 12 gauge nga pistol type nga shotgun. Nakaangkon sang 8 ka igo tugas sang paggalutang ang biktima nga yara sa abaga paa kag malapit sa dughana. Suno pa sa pulis, nakalakat pa sang ginabata 100 metros ang biktima padulong sa ilabalay kag nagpangayo sang bulig. Gindala naman ini sa Alyosan District Hospital para sa nagakaigo nga pagbulong apang ginrefer
na-refer naman sa Western Visayas Medical Center kag sa karon yara na sa estable nga kondisyon. Kag update alin sa Alimujan Municipal Police Station sinigid lamang nga hapon naaresto na ang sospek pinaagi sa ginpatigayon nga hot pursuit operation. Alas 6:16 ang aton oras, Philippine Standard Time. Ang masunod naman nga mga balita nga inyong mabatian igadulong sa kalwan sa klinika DTX 500. Ang Palaya Leaves with sugarcane extract para sa may mga diabetes, sa mga hindi makatulog sa tiyon sa kagabihon, para nga mangin mahamuok ang katulugon, magklinika DTX 500 adlaw-adlaw. Nagabulig ni para makalikaw kita sa madamong nga mga balatian, ilabi na ang cancer. Klinika DTX 500, the superior antioxidant. Wala na sang kabuhi sang masapwan si Jonathan Serbas, legal ang paidaron nga residente sa Barangay Switch, Tapas Kapis, sa Barangay Libot, Kalinog, Iloilo, alas 8:30 sang aga sining adlaw. Sandig sa inisyal nga pagpangusisa sang Kalinog Police Station nga nagreport ang mga barangay officials nga nakitaan ang lawas ng biktima sa tubang sa isa ka motor shop. Gindala pa sa Kalinog District Hospital ang lawas ng biktima apang gideklarar ini nga dead on arrival. Sa karon nagapadayon pa ang investigasyon sang mga kapulisan. Kag sa ato naman pinakaulihing balitang lokal, nadakpan sang mister ang Mrs. ni nga mayara sang ginaligar nga kirido sa isa ka lodging house sa Banwa sang Kalinog, Iloilo, pasado las 10 ang aga Enero 1. Ang mister ang ginkilala sa kay alias Arnold, 30 anyos, kag ang Mrs. ni amo si alias Nene, 26 anyos, kag ang ginaligar nga kirido sini amo si alias Nonoy, 37 anyos, kasado kag lunsay residente sang Kalinog. Suro pa kay Police Major Miles Geron ang hepe sang Kalinog Municipal Police Station nga nagkadto sa ila si Arnold agod magpangayo sang bulig bangon nakitan sini ang iya misis kag ang kerido nga nagsulod sa isa ka lodging house. Dugang pa gilayon nga naglakat ang kapulisan kag ginhulat nga magwa ang duwa sa kwarto kung siriin sila nagsulod. Nakitan mismo ni Arnold o kon sang bana nga nagwa ang duwa sa nasambit nga kwarto. Pahayag pa ni Major Geron nga naglisensya ang iya misis nga magpadulong sa duty pero nagaduda na si Arnold. Rason nga ginsundan sini kag nakitaan nga nagsulod ang iya misis sa lodging house. Dugang pa desidido nga magpasaka sang kaso nga adultery si Arnold bato kay Nonoy kag Nene nga sa karon preso na sa Kalinog Municipal Police Station sa una nga adlaw sang bag-ong tuig. Oras sa K5 News FM, Iloilo, Philippine Standard Time. Alas 6:19. Balitang National. Balitang National. Sa ilo kita banwa sa detalye naman sa ato nagapanguna nga mga balita nasyonal. Mga balita sa palibot sa pungsod, ginadulong sa kaluwan sa klinika DTX Beauty Soap. Para sa mga luyag magputi kag maghamis ang kutis, magklinika DTX Beauty Soap adlaw-adlaw kada magpaligo. Nagabulig ini para makalikaw kita sa mga baratian sa panit kasubong sang kati-kati, buni, punggod kag iban pa. Klinika DTX Beauty Soap na antimicrobial soap pa. Nagsaka na sa 534 ang na-monitor nga firecracker-related injuries sa bugos nga pungsod humalin sa Disyembre 22, 2024 tubtob Enero 2, 2025 suno sa Department of Health o kon DOH. Base sa reports ang ahensya, ang nasabit nga datos ang nagmanubo sang 9.8%. Kung ipaanggid sa 592 nga kasos nga na-monitor sa kasubong man nga period sang nakaligad nga tuig. Nagaedad sang 19 anyos panubo ang 322, samtang yara naman sa 20 anyos pataas ang nabilin nga 212. Kalabanan naman sa mga napilasan ang bangod sa Quitis, Buga, 5-star kag whistle bomb. Sa piyak nga bahin na record sang Ninoy Aquino International Airport o kanaiya ang pinakamadamo nga numero sang pasahero sang tuig 2024. Suno sa New Naiya Infra Corporation o kan NNIC, 50.1 million ka mga pasahero ang nagamit sang main gateway sang pungsod sang tuig 2024 nga mas mataas ang 10.4% gikan sa tuig 2023 kag 5.1% naman nga mas mataas kumparar o kun ipaanggid sa tuig 2019 ang uli nga tuig antes ang pandemya
pandemya. Na-record sang airport ang 293,488 ka mga flights, mas mataas ang 4.83% ka flights sa tuwig 2023 kag 8.8% sang tuwig 2019. Ginpahayag pa ni NNIC President Ramon S. Ang nga ini ang indikasyon nga nagbalik na ang pagkakampante sa mga biyahero nga mag-air travel. Naobserbahan man nga madamo sa mga Filipino o kon Pinoy nga nagabiyahe kag madamo sang bisita ang nagapadulong man sa pungsod Pilipinas. Suno pa sa NNIC nga humalin sang December 30 to January 1, na-record sang airport ang average on-time performance sa kon OTP nga 83.36%. Dugang pa nga kayon pa sang airport operator ang infrastruktura kag streamline operations para sa mas madamo nga pasahero o kon passenger demand sa tuig 2025. Ang masunod naman nga mga balita nga inyo mabatian, igadulong sa kalwan sang klinika Dio Fresh, Dio Roll-On. Pagkatapos paligo, indigin magkalipat magamit sang klinika Dio Fresh, Dio Roll-On para preska gihapon ang pamatyagan sa bilog nga adlaw. Naghatag ini sang 48 oras nga proteksyon kontra sa bahong balhas. Klinika Dio Fresh, the natural Dio Roll-On. Ginpatod ni House Committee on Appropriations Chairman kag ako Bicol Party List Representative Zaldiku nga hugot nga pagabantayan sang Kamara ang paggamit sang national budget sa mga tuig. Suno kay Ku, iniagod nga masiguro nga kag mangin bastante kag epektibo ang paggasto sa 2025 budget para sa kaayuhan sa mga pamuliyong Pilipino. Una diri gindayaw ni Ku ang pagpirma ni President Ferdinand Marcos Jr. sa 2025 General Appropriations Act o kon GAA sa Disyembre 30 agud nga malikawan ang pag-angkon sang reenacted budget subong nga 2025. Magluwas sa presidente, ginpasalamatan naman ni Ku ang mga kaupod nga mga mamalidha sa Kamara kag Senado sa pagpasar sang national budget sa gintalana nga panahon. Kadungan sini ginatagan pagtamod ni Ku nga ginarespeto sang Kamara ang pagveto ni PBBM sa 194 trillion or billion pesos nga balor sang items sa 2025 budget. Sa ato naman pinakaulihing balitang nasyonal, ginmanduan sang Commission on Audit o COA ang Department of Health o DOH nga pangunahan ang koleksyon sang gindinay kag ginbalik nga reimbursement claims sa mga ospital nga nagabalor sang masobra 1 billion pesos gikan sa Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth. Base pa sa 2023 annual audit report sang COA, nagapakita nga naka-claim sang balor 595 million pesos, 563,644.12 ang mga government hospital sa diin gindinay para sa reimbursement sang PhilHealth. Magluwas pa diri dugang 733.4 million pesos ang gin-classify nga RTH o kon return to hospital bangod sa wala sini pagsunod sa mga probisyon sang Republic Act 9 o kon Republic Act number 7875. Naobserbahan man sang audit team ang hindi pagsunod sa iban nga PhilHealth insurances. Gindugang pa sa mga state auditors nga ang mga gindinay kag ang mga ginbalik nga claims ang resulta sang loss of income sang ospital. Balita International. Sa ilo kita banwa sa detalye naman sang balita international, ginadulong sa kalwan sang Extend Food Supplement for Men with Maca and Clavo Huasca. Para sa permilang ginakapoy kag madasig kapuyon, magklinika Extend Food Supplement for Men. Nagapaayo sa sirkulasyon sa aton dugo, gani nagabulig man para nga mangin maayo ang performance. Extend Food Supplement for Men. Ginbasol ni US President-elect Donald Trump sa halog nga immigration policy kag pagsunod sa mga dumuloong ang panibag-o naman nga terror attack sa New Orleans kung sa diin napulo ka tawo ang napatay kag 35 ang pilason. Dako ini karon nga issue sa Amerika. Bawod pila ka adlaw humalin subong paghiwaton didto ang isa ka dako nga sporting event nga Super Bowl kung sa diin ginalaoman nga madamo ang magatambong. Para kay Trump, ang ini nga mga krimen ang makakilibot bangod wala man ini katabo sang una. Suno sa iyang sa idalom sa iyang administrasyon, bugos nga pagasuportahan ang New Orleans samtang naga-imbestigar sila kag nagabangon gikan sa nasambit nga insidente.
Sa dugang nga balita sa luwasang pungsod, nagpagwa sang warrant of arrest ang korte sang South Korea para sa na-impeach kag suspendido nga presidente nga si Yoon Suk Yeol. Bunga ini sang iya gindeklarar nga martial law nga nagtugas sang madamo nga gamo. Ginpagwa ang warrant matapos wala na si Yoon sa 3 ka beses nga investigasyon. Nagapangatubang ang suspended nga presidente sa mga klaso kriminal nga mahimo magresulta sa tubtob buhi nga pagkabilanggo o konsilot nga kamatayon. Nagpamalibad naman sa pagtuman sang 3 ka search warrant ang Presidential Security Service o PSS kag hindi pa sigurado kung paano ipatuman ang arrest warrant batok kayon. Balitang Sports. Sa detalye naman, banwa sa aton balita sa patag sa hinampang, ginadulong sa kalawan sang klinika Spur Biotics with 80 billion CFU sang good bacteria o con probiotics. Sa mga nabudlayan magpamuhin, magklinika Spur Biotics, nagabulig ini sa tinlo sa aton tiyan kag kulon, agud makalikaw kita sa madamo lang ang mga balatian, ilabi na ang colon cancer. Klinika Spur Biotics, the fortified probiotics. Napaslawan ang Philippine Men's National Football Team nga makasulod sa finals ang 2024 ASEAN Cup. Ini matapos nga makatilaw ang Pinoy Booters ang 3-1 nga kalutusan sa kamot sang host nga Thailand sa second league sang semifinals nga ginhiwat sa Raja Mangala Stadium sa Bangkok. Nangin sablag sa kampanya sang Pinoy squad si Thailand top striker Sofanat Muainta nga mo ang nakahimo sang goal sa ika-116 agud makuha ang sang mga Thais ang kadalagan. Makasambuha sang Thailand sa finals ang Vietnam nga nagdaugman kontra Singapore via 5-1 aggregate sa separado nga semis series. Sa piyak sang kapaslawan, nagapauli ang mga Pinoy Booters nga may bugal bangod sa una nga semis appearance sang Pilipinas sumalin sang 2018. Balitang Entertainment. Kag sa ato naman balitang showbiz, ginanunsyo ni The Voice US champion Sofronio Vasquez ang paghiwat sini sang iya first solo concert sa pungsod. Sa iya social media account, ginpayag sini nga hiwaton ang konsyerto sa maabot nga January 18, 2025 sa Waterfront, Cebu City. Dugang pa sini nga ginakalangkagan niya ang pag-perform sa atubang sa mga kasubong nga mga Pilipino. Makabig man ini bilang homecoming event kung sariin mag-aabot siya sa pungsod sa Enero 5. Samtang sa ato naman pinakamaayo nga balita. Sa Proverbs 21:3 nagasiling, mas naripay pa ang Ginoo kung maghimo sang husto kag matarong ang isa ka tawo sang sa maghalad siya sang mga halad. Philippine Standard Time, alas 6:28. Kagamit to ba naman kabugusan sa ato nagapanguna nga mga balita sa D3 Bio Evening Newscast. Mga K5, padayon ka mo nga mag-like, mag-follow kag share sa mga official social media pages ang K5 News FM Iloilo 88.7. Makitan kami sa amon nga Facebook page, sa amon nga YouTube channel, and of course sa amon nga TikTok account. Bantayan man ang mga programa sa K5 News FM Iloilo sa gabi, alas 7, tubtob alas 9, ang pratuntunan Funpal o kay K5 Troytisoy. Alas 9:30, tubtob alas 12, ang pratuntunan K5 Night Watch o kay K5 June Kapulot. Kagangaton matahom nga drama Rihas mabatian alas 4, tubtob alas 4:30 sa hapon. Sa ngalan, sambugos ng puwersa sa K5 News Center. Sa gihapon kami ang inyong mga tagbalita, ini si K5 Sunny Sarabia Punay. Kag ako naman ang inyo alagad, ako si K5 Kim Montaño Caluyo. Para sa kampyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Kampyon sa balita, kampyon sa drama.